Police Regional Office 6 nagbahayag na sabat sa pagpang-alang-alang sang publiko sa kampanya kontra droga ang drug testing sa hanay sa kapulisan. Police Corporal nga nagpositibo sa droga wala sa gihapon ginhingadlan. Yaring balita, exclusive. Wala sa gihapon, ginhingadlan sang Crime Laboratory 6 ang lalaki nga police corporal sa Negros Occidental Police Provincial Office nga nagpositibo sa random drug test. Apang hindi mang duha-duha ang crime lab nga hingadlan ini matapos ang 15 diyas. Wala pa man mapatod kung ano ng status sang pulis. Apang napahibalo na kuno ini nga mahibo ipaidalo ang iya specimen sa confirmatory test sa pribado nga laboratorio sa sulod sang 15 ka adlaw. Kahapon, ginmando na sang tagpamuno sang Pro 6 na hikuton ang dismissal sini sa serbisyo apisar sang challenge period. After ng resulta niya, dadalhin ng R1 sa IAS for filing of appropriate charges, inform siya. Then after that, may 15 days na challenge niya. And then immediately thereafter, summary dismissal from the service. May masobra 8,000 ka-test kits nga ginbakal ang Pro 6 santo sa direktiba ni Brigadier General Rolando Miranda para sa 100% targeted testing sa mga kapulisan sa Western Visayas. Nasa admin na yung instruction ko na gawan nila ng paraan, lahat ng mga procedures para yung due process ay ma-undergo at hindi maging technical yung magka-problema sa kung ano man yung mga problema na may encounter natin later on. Ginaduso na sa gobernador sa NOCPPO ang nagkakaangay nga tikang. Well, we leave that to the leadership of NOCPPO, no, on how to handle that. Okay, I think that's really a no-no, but NOCPPO will handle that. Madumduman nga 5 ka mga pulis sa NOCPPO ang ginpaidalom sa random drug test sa diin isa sa ila ang nagpositibo. 5 ka pulis sa NOCPPO ang ginhandpick sang ilang mga superior agon ipaidalom sa drug testing. Sa 5, isa nagpositibo kag subong palaligban pa kun sa diin nga police station o kun unit ini na destino. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.